kabay nga ikaw ang maglipay. Nagabot ang mga pagtilaw, kabay nga ikaw amo ang magpalig-on sa among pagtuo. Nagabot sa among Ginoo ang kasubo tungod nga may isa diri sa amon nga anak nimo nga ginkuha nimo. Kung di sa Ginoo hindi namon matungkad ang imo nga kaalam nga agin alaw nimo nga kuwaon ang isa sa mga pamatanon diri. Hindi na yan namon subong Ginoo maintindihan. Gulpi lang. Kung magtulog kami sa tawhanon namon nga balatyagon, masubok na Ginoo ang natabo sa kailinlin. Pero sa biyak na bahin o Diyos, nagatulog man kami sa matahom nga palaabuton sa imo mga kalakad. Thank you, God, sa imo nga mga promisa. Mulang gid ini Ginoo ang nagapaupaw sa amon. Bisan pang kamatayon, wala sang pagdaog. Tungod nga gindaog na nimo ang kamatayon dito sa krus. Kag hinuman ini sa tion nga nagtuo kami kanimo kagamoy ni ang kabuhi ni Linlin. Salamat nga sa isa ka tion gitawag mo siya sa kaluwasan. Kag nagatuo kami. Siling sa imo pulong kasubong sa ginambal ni Apostol Pablo. For to me to live is Christ and to die is gain. Subong Ginoo, although nga hindi na siya namon kaupod tulad, pero gatuo kami nga ikaw kauimaw na niya sa himaya. Kalipay kag bug-os nga pagpaumpaw ang na-experience niya nakadya. Imaw kanimo sa himaya. Kagamoy ning kabuhi nga ginapreparar nimo sa amon. Nagsaad gid ikaw nga hindi kami dapat magkalisang kundi magtuo kami sa Dios. Kay kuon kang imong pulong sa balay sa amon na may madamong hulot kag minay ginaaman ikaw kanamon nga matahom nga kabuhi. Kag subong gina-experience na ininilindin. Imaw kanimo. Ayan ang iya nga panimalay diri nagabot ang tuman nga kasubo. Kabay nga ikaw ang magpaumpaw o Diyos, maglipay, kag magpaisog sa ila, sa tunga, sining pagtilaw, nga nag-abot kanamon Ginoo. Kabay ni nga iglesia mapayag nila ang pagpalangga, kabalaka, kag pagsuportar sa panimalay. Nga mapakita, kag mapahayag, nga bisan sa tunga, sa mga kabudlayan, kag pag-antos, kag pagtilaw, dyan sanda, nga nagapalangga kag dyan sanda nga nagakabalaka sa panimalay. Lord, ginakumit ko ang tagsatagsaya ka panimalay kabay ining mga butang nga natabo, hindi kanila pagbasulon o kung maglain ang buot sa imo kundi instead mapaidalom sila sa imo otoridad kag mag-abot ang tion nga makilala nila ikaw bilang ila Ginoo kag manluluwas sa ilang kabuhi. Kabay ning tabo kay Linden mangin buhi ini nga implo kanamon. Nga ang kamatayon nag-abot, hindi mapaktan, hindi namon mamanan kung saan-o, nimo kami kuwaon. Pero salamat sa kasiguruhan sa kabuhi sa kay Kristo. Ikaw lang gid Ginoo ang naghahatag sa kasiguruhan kanamon kay kuon sa imo pulong wala na gid siyang isara nga makaagaw kanamon sa imong halima. Gani o Dios sa gihapon sa tunga sining mga pagtilaw ginadayaw kag napon gihapon kag ginaymaya kay tungod nga ang kabuhi iya sa tagsa-tagsa nga nagtuo kanimo may kasiguruhan kag ara sa maayo kag makagagahong mga kamot nga nagakapyot sa amon. Himo ni ang kinanglanon bisan pa sa sulugat taon
sa pagpalubong kabay nga ang imong bugay mag-sustain sa panimalay. Lord, ginakumit ko man sa imong mga kauturan namon. Nakita mo gid ang ila sitwasyon subong. Ang iban sa ila nagkamalasakit, Lord, haptas ang ilang maluyang lawas. Ibalik ang kusog kagabakod liwat. Ang iban sa ila nag-experience man sa mga kapigaduhon sa pagpangabuhi. Kabay nga himunan mo ang ilang mga kinanglanon. And Lord, ginakumit ko gid sa imo ang bugos nga panimalay sa pagtuo diya sa Faith Baptist Church. Ang tanan nga mga tatays, mga nanays, mga kabataan kag mga apo. Kabayo Dios nga ikaw ang mag-take care kananda. Labi na gid sa sining panag-on subong nga napunan sang kagamo, napunan sa mga kabudlayan, may mga linog, may mga kalamidad nga nagaabot sa among nga nasyon. May mga political crisis. Pero gatuo kami Ginoo nga ikaw ya mong nagagahom kag nagakontrol sa tanan nga mga butang. Tudloi lang kami Ginoo nga hindi kami magtulok sa sining mga butang kundi tuloko namon ya ang Dios nga manunuga nga among nagagahom kag nagakontrolar sa tanan nga butang. I know Lord nga ginaalaw mo ini nga mga butang nga nagakatabo para nga mag-remind sa amon nga mga kaanakan nimo na may ara kami responsibilidad sa amon nga mga loved ones, sa amon nga mga neighbors, sa amon nga mga relatives, sa amon mga friends, nga kinanglan na initiun nga sugidan namon sila sa imong pulong, kay anytime from now magabalik ikaw, kabay masapon kami nga ara kami sa among pagtuo. Lord, ipipararan kagipusoon sa mga kaanakan nimo, kabay nga magmaisog kami. Isugid ang maayong balita sa mga katawan nga wala pa nakabati, agud tong makakilala sila sa kay Kristo Jesus. Ang mga butang nga nagakatabo tulad Ginoo, very alarming na gid ni. Amo ining ginhambal nimo sang una sang wala pa ikaw naghalad sa imong kabuhi, nagkuon na ikaw sa imong gintutunan, nga sa uli nga mga inadlaw may gutom, may mga ilinaway, may mga linog, may mga makaladlok nga masakit nga magaabot. Ina tanan Ginoo, ara na nakita namon kag na-experiencean. Salamat gid kami kay padayon ikaw nga naga-preserve, naga-protect sang kabuhi namon. May madamo sa nagkalamatay dito sa Cebu. Tungod sang linog, gapangamuyo kami sa mga tumuluo dito. Kabay atipana sila o Dios. Imuni-ima ang ila kinanglanon kag ang mga tao dito nga wala pa kakilala kay Kristo Jesus. Kabay gamiton mo sila sa pag-reach out sa sining mga tao nga waay pa nakabati sa imong pulong kag makilala gid nila ikaw. Ang tion Ginoo sa imong pagbalik malapit na gid lang. Kabay nga magpasensya kami nga ulaton namon nga may gugma ang imo nga pagbalik liwat. Kabay nga masapwan kami nga ara kami sa among pagtuo. Buligi ang tanan nga mga kauturan sa ilang nga palangitanan, ikaw magpakamayo sa gihapon, gatuo kami nga di mo kami pagpabayaan kag patumbayaan. Buligi ining mga young people, proteksyonis sila sa ilang nga pag-eskwela, tawisan da kaaram, apini sila batok sa mga malaing influensya. Sa mga ginikanan, kabay provide ang kinanglanon, agudto nga mapadayon pa eskwela ining mga kabataan. Kagabay Ginoo nga i-appreciate man ilang ilang ginikanan sa ilang mga pagpangabudlay. Kabay nga magmatutom kami o Dios, magmapisan kami. Nga hindi kami magluya, magbugnaw o magpalayo sa imo. Salamat man sa mga kauturan nga pangabudlay abroad sa mga kabataan ni Muray, kabay ikaw mag-bless man sa ila. Ipigi ang ilang mga kabuhi dito, kabay di sila malipat, magpalapit sa imo. Kabay magpadayon sila nga mangin supportive sa sining iglesia. Ang iban pa nga mga kauturan namon nga may generous nga mga heart. Kabay nga ikaw magtandog sa ila Ginoo nga mag-support man sa imong ilikoton si Mama Delight kag ang iyang panimalay. Kamuyo kami sa mga kabataan kabay Ginoo nga ma-restore sila sa ilang relasyon sa imo, nga magbalik sila, nga hindi sila buyo sa mga kalibutanon nga mga butang o mga bagay dito sa Amerika. Napangayo kami sang bulig sa imo Dios kay sa imo wala sing imposible. Nagapangamuyo man ako Ginoo sa mga kaiglesianan subong nga nagatililipon. Nga sing tingob, simbahon namon ikaw kag dalagaron kabay gamiton mong mga pastor nga magawali. Aw ikaaram
sa ilang nga pag-explain sa imong pulong kabay na intindihan gid sa mga membro kag ma-apply ini sa ilang mga kabuhi. Ginakomit ko sa imo nga amon nga presidente, ang amon nga mga senador kag congressman kabay nga mag-untat sila sa ilang ginahimo nga sayon. Kabay nga di magpadayon ang korupsyon sa sining amon nasyon. Lord, spare ining amon nga nasyon. Kabay nga matap na ini nga mga tao nga nakahimo sang sala mapinahan kag hindi sila magpadayon. Upod gaman sa amon nga mga local government officials, kabay ka magbulig sa amon nga mayor, sa mga councilor, sa mga barangay captains. Kabay Ginoo nga ikaw ang magbulig sa ila. Sa amon nga gobernador, sa amon nga congressman, ikaw man magpakamaayo. Kabay nga matigayon gid nga taga matawan sang karaydan ang amon nga probinsya diri sa Antique. Lord, ginakomit ko sa imo nga amon nga pagtuon sa imo pulong, tawid kami kaaram. Kabay nga ang pulong nimo magpakigambal ini sa amon sa kanyang adlaw. Ma-apply namon sa amon kabuhi kag dapat nga himuon gid namon ini sa adlaw-adlaw nga tanan. Gamitang imong kubos nga labat, alagad sa pagdala sa mensahe sa ngalan sa among Ginoo kang maduluwas Kristo Jesus. Kabay pa.